dugay na pinsugdan. Kung nadugduman ko daw, mayor pa ko to. So, iba sa mga kabataan, nakagraduate na, iba may mga obra na, kag ang akon niya gusto, nga pa nakuon sa pag-intinig, para mas madamo pagit mabiligan ta. Importante ang aton yung mga kabataan kay kamo ang magulos ng mga lideres ng syudad bilang adlaw. Amo na, sa subok pa lang, nagpangabay ko sa mga kabataan, matuon gid kamo. Wala sa tao nga may handog nga hindi iya maagong. Kag kita sa gobyerno ng syudad, kabulig sa inyo para magtuon gid kamo. Wala na pangayoon ko magtuon kamo sa gusto. Gusto kong padakuon pag-ibig. Matamaton ta pagitaan undo para mapadako paginaton mas madamo pagit nga kabataan naton mabuligan.